Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:31. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Huwebes pitsa 22 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Full swing nga operasyon sa Bacolod Anti-Smoking Task Force magaumpisa na sa masunod nga simana. 16 ka rebelde nagsungka sa militar sa Negros Occidental. Illegal nga pagpataya sang bukis pagatutukan sang kapulisan sa siyudad sang Bacolod. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpasiguro sa Comelec nga may bastante nga oras para sa pag-imprinta kag pag-deliver sang mga baluta para sa tuig 2022 barangay kag sangguniang kabataan eleksyon sa piyak sang panawagan nga ipaisol. Ginpahayag ni Comelec spokesperson Attorney John Rex Laudinco nga ginschedule ang pag-imprinta sang baluta sa masunod nga simana. Suno kay Laudinco, nagtanyag sang libre ang National Printing nga opisina nga mag-imprinta sang duga nga security feature sa mga baluta. Ginpasiguro ni Laudinco nga ang ginimprinta nga baluta mahimo pagamiton kun ipaisol ang eleksyon. Ang buot silingon, padayon pasubong nga daw nagaduso butong. Aprobado na sa Kamara. Dito sa Senado, ikaduang pagbasa na. Pagkatapos nga ilargada pananglitan sang Senado, madiritso ini sa talatapan ni Presidente Bongbong Marcos. Once nga permahan sang Presidente, tapos na, ipaisulgid ang eleksyon isa ka tuig. Apang kung hindi permado sang Presidente, may posibilidad mag-aarangkada ang barangay kag iske eleksyon Desyembre 5 sini nga tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Bugtaw na. Baw, Huwebes na kadasig na lang sa masunod nga simana, Oktobre na, mag-aabre na ang maskara. Kari sa Bacolod, dala ka maskara. Porte ang paglinagambong naman na hala musika dito gagoob sa bilog nga Bacolod. Porte naman libo-libo naman ang mga turista nga magatambong diri sa Bacolod. Aber, sa sini nga mga tinion, tutukan ta kamusta ang palibot sang syudad sa Bacolod, kamusta mga merkado, kamusta ang pagbiyahe sang aton mga kauturan, observation report sang aton patrol, balita sa patrol. Opdan yapon kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Matugnaw nga kaagahon. Nag-ulan kagabi Action na Fred. That is why masyado ka mabatsagan mo ang katugnaw, no? Sining kaagahon. Actually, ang patrol Action na Fred, ari na diri dampi sa tubang mismo na sang Police Station number 1, facing kita subong kaagahon sa kilid sang Bacolod City Public Plaza sa Baydalan, San Juan, Balaction, Fred. Kitaan mo ginaamat-amat na kayo ining mga kiosko Action Fred ginaplastar na in relation na riya sa
di na mapunggan Mascara Festival, no? Dumadayon gid. Daw madayon na gid action na Fred kay diri pa lang gani ini mga kiosk auction Fred ang may mga may mga skeleton na himo tanan sa kawayan. Actually diri na pahamtang ang in mga kiosko nga puro kawayan pagid lamang diri pa lang nigin pahamtang, pero sa may Rizal, sa may Galo, or rather sa may Rizal kag sa may area sang Gatuslaw wala pa action Fred, pero diri naman sa dalan sang Gatuslaw kag Gonzaga may ara na action Fred, no, ginplastar na. Buting ganon mga maybe mga pila lang ni ka adlaw maamat-amat ani butangan atop at kag ma-displayhan naman aksyon na Fred. So ang laragway karon sa Bacolod City Public Plaza sa sininga kagahon masyado gid ka sa nag-aksyon na Fred nga kung ikaw magalabay di ka gid mahadlok kay masyado gid ka sanag ikaduha ari pa man sa tubang sa police station number 1 nga sa police station number 1 action Fred diri man ga parking ang pila na ka mga salakyan di pasahe yung mga traditional jeep nga naga-parking gahulat man sang pasahero mayro igadulong action na Fred, no, sa ila siningatag sa mga destinasyon especially going sa area sang Libertad action na Fred nga ang kalabanan amuning halin sa area sang Barangay Banago, ang area sang Mandalagan kag Barangay Bata halos diriya sila ga parking kag standby action Fred going man dulong ang ila sining mga pasahero going sa area sang Libertad para temprano pa mga magpanindahan. Ang dalanon sa syudad sa Bacolod sa Kabilugan masyado gid katawhay so sa aton sini nga mga kauturan extra gid nga paghalong sa pagdala sang salakyan ay hindi niya garantiya nga pinagusto gid pinagusto nga pagpadala sang pagpadalagan rather sang mga salakyan kay delikado kay katawhay base bala nga prone ni siya sa aksidente kung dasig ang dalagan sang salakyan. That is why extra gid, no, nga paghalong sa pagdala sang salakyan. So for action na Fred amuni ang pila ka mga obserbasyon sang patrol, no, sining kaagahon. Ang observation sang patrol ginadulong sa inyo sang nga pag patrol with action na Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Aba, 94 dalang kadlaw, Paskwa na. 101 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Ano ang aton mangin kapalaran sa masunod nga tuig? Ano ang pulo pamahaw nyo da? Oy, may klase, may opisina, bango na. Ang iban halin sa merkado, nagaluto na. Ang mga kabataan, lutuin na pamahaw. Di kung may mga ara kada, may karne prita kada, nami bala subong ning itlog balang nga binati, butan mo kabati, sibuyas Bombay, kag patula. Daw amo nang ginapulo pagita sa nga akong ginawa. Daw kanamit, no? Amo na bla. Ang kabataan, amo na kalabanan, kung daw maalang-alang sa panahon blang nga naadlawan bugtawa, luto lang itlog, kay madali lutoon, kag diretso dayon sa tagsa kabulutuan. Nami ni, no? Tapos, ang cashier, short lipot, gagwapo so na. Namit na, kampiyon. May sinanlag nga uga balingon, aba, kampiyon na
ang aton sini kaagahon. Bugtaw ron, bawa. Si Huma Lumina, ara siya, nagaupod na sa aton si Imbong Diocampo, si Milili Uligo Tamyawya, Ma'am Vanessa Star, Kagdok Matmayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, Alex Montesa, Kagbos Lito Baba, si Jose Mungkal Torilla, Gamonitor sa Binalbagan, si Hel Lucina, Tamyaw Kumama Jima Lucina, Bilog nga Pamilya Lucina, Gamonitor sa Siyudad Sambago. Si Jennifer Catinoy Sanchez, good morning, inapukaw ko da niya. Si Marilo Catinoy, Amy Himlay, ara kay Mikay. Sige. Kay Utay Benedicto, advance happy wedding anniversary kay Mr. and Mrs. Isidro Bacuado, sang Dunya Ines Village, Barangay San Jose, Sipalay City. Kay Rimar Biranyo Lingoste Morning Man, nagamonitor sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Morning da sa inyo. May lang pagmonitor, gasigabong nga radyo sa Ibi Magaluna, Henry Kagyuan Samura, Rinald Lacson sa Punong, ni Pet Abinante, Hacienda Pilar, siling ni Milili Uligo, si Doy Arthur Arimansyawa. Good morning. Kay Billy Albay, kay Ruby Argente de la Luna, good morning. Ari lang di atindan. Check attendance kami Lubik ni kag Ruby de la Luna. Si Inday Blasa Araman, si Jubal Trinidad, good morning Jubal. Kay Milagros Morales, good morning sa Barangay Maaw, upod kay Edgar Morales. Kay Julpa Caritativo, happy birthday kuno sa amon ihado, John Clarence Pagsugeron Makilan. Alin kay Maninoy niya Rolando Kulot Caritativo. Happy birthday gid Clarence. Bao si Jinky di Alagdon aga pa siya. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mama Luit di Alagdon, Lulit di Alagdon, Papa Joe di Alagdon, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Alin ini sa Arizona, USA. Si Elvira Hilugo, aran man aga pa siya. Nga baw maulanon kuno. Maulanon ng panahon dire sa Arizona, USA. Baw sa kaon sila sa Jollibee. Good morning da sa inyo. Mahila nga pag-monitor. Kay Judge Snap Diamante kabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Brancia, good morning lang. Ari anayo, ang libre bala nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon na basi malipat kamo alas 9 sang aga tob-tob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic, komportable. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades.
Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasuni bla. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapangulang ko lang phone. Ang report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Nagpanguna sa gihapon ang syudad sa Carlota sa bilog nga probinsya kung kadamuon sa mapumuluyo nga nabakunahan sa COVID-19 booster shots ang paghambalan. Suno kay Mayor Rex Halanduon, apisar nga yara pa lamang sa 24% sa nga mga residente ang tigayon nga kabaton sa booster shots. Nagapadayon sa gihapon ang kampanya ginahimo sa iya administrasyon para kumbensihon ang publiko. Dugang panihalan doon ang ginpatuman sa syudad nga no booster shots, no entry policy sa City Hall. Ang siyaman sa matikang nga nakabulig sa among alihok.
Ginklaro man sini, ngayara pa ang padayon nga pamahog sang pandemya gani mas labing maayo kon padayon man sa pumuluyo ang ila ginahimo nga paghalong kag kooperasyon. Balita gikan sa Provincial Capital, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na, kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan. Good morning. Kay Sherwin Hugos da. Morning kuno kay Burina Esconde sa Rasya, sang Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Islan Pilye, good morning. Tamiyaw katatay kuno Armando Pilye dira sa Baksay, La Castillana. Good morning lang. Subong man, bao si Star Mayo, ari na siya mayong hapon ko dito sa ila sa Minnesota with Doc. Shout out ko sa Imbuin Water Mineral Refilling Station dira sa Tangob. Kag Toy Sisters, Mrs. Alvarez Nets kag Inday, Lina Mercado Herrera Bustamante. Lots of love from USA. Sige. Kay Utay Benedicto, tamiyaw staff ko no, asang Nurbing Hinubata, Teloreng, second floor ko no sa Plaza Mart, nagamonitor adlaw-adlaw sa programa. Si Jen Ignacio Aramana, nagamonitor man sa poblasyon, Valladolid. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang vitamin D3 nga ginasaligan sa mga medical doctors sa Batag sa... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo duha na muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang
silyo nagres laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa Asa mangin maayo gihapon ang panahon sa bug-os nga Pilipinas. Ang forecast naton sa Western Visayas upod na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod may ara gimana magulugal umon nga panahon, may pila ka panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sa nga bagat, localized thunderstorms. Medyo makanay-kanay ang kadagatan kung kaysa may mulumadlos man ang aton sini kadagatan. So may ginabantayan pa gani nga mga malain nga panahon sa Gwa Sampar. Ang pangsiling sa Pag-asa, sumatotal, bisan may mga low pressure area, maayo ang panahon sa bug-os nga Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
Mas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga Sa sangaton kapulisan, illegal nga pagpataya kuno sang bukis pagatutukan sang Bacolod City Police dire sa siyudad sang Bacolod. Luis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Nabutang karon sa tunga-tunga ang kapulisan sa Bacolod City Police Office sa operations sang STL diri sa syudad sa Bacolod. Ini matapos ng mando ang syudad nga dakpon ang mga persona nga nagapataya sa STL bangod wala ini sila sang franchise nga nakuha diri sa syudad sa Bacolod sa pag-operate kapapataya sang STL.
gintidugan naman sa STL sa ginpadala nila nga sulat sa BCPO nga legal ang ila sini operation sa pagpanugot man sang Philippine Charity Sweepstakes Office o kon PCSO. Bangod sini ginpakamayo ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga dakpon operation sang Bukis nga nagaangot sa operation sang STL. Suno kay Martir Action Fred, may operation sang Bukis nga ginakuha ang resulta sa STL nga wala ginarimit sa STL office kundi sa individual nga nagaserve financier sang among operation. Dugang pa ni Martir Action Fred, dakpon nila ang wala sang ID kag uniform nga iya sa PCSO nga nagapataya sang STL. Regards sa STL siya, no? Kami gina-istoryahan, manamon din sa buong sa Puman Conference, may request man ng city, makanda operations against STL, kung ikuno illegal. Ang STL man, nagpadala man di sa amon letter, legal man sila kuno. So, amon ni gina-studyohan man kung anong katamahimo ni. But in the meantime, mga amon operations there is more on bookies. Ang bookies balaya nga wala yung gina-commit sa STL. But we will refer this to our legal also, no? Kung anong ato mo sinimatan ako, tanong kung anong ginang problema siya. So kamo sir, hindi ka mo decide kung hindi ang posto, ang syudad o kung ang STL PCSO? Yes, so may mga letter man sila din padala ang STL authorizing them to operate also in Bacolod City, and according sa city nga wala man sila puno-franchise. So munang ginatudya namon diri, but muna siling ko in the meantime nga panakop mo kami sa bukis nga STL. Masilig ka sir bukis nga STL, wala niya ginarimit sa STL gidya? Yes, so muna nga muna ginapokusan na wala ID, wala uniform, kulang sa iya requirement na managpataya. Pero may solusyon to sir, hopefully may ara ka mong i-come up ini nga adlaw? Wala pa po sir kabalo kay hindi man kami nag-obra sang layusin no, kasunod lang ta ang STL may padala man ding approve man isang PCSO, mo man natin yung natutukan man naman. So amo na hindi ka mo ka-decide which is which ni kundi ni ang siling naton husto, but ang inyo na sa mo siya mag-concentrate ka mo sir sa more on bukis operation na lang. Yes sir, amo gina sir. Action Fred, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Magbano man nag-report, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:13. Kinanglan klaruho na para nga bisan paano hindi kita magsalangisag. Kay Roberto Hirasposco Caraballo, good morning man. Si Aida Alunan, ara na siya. Kay Cesar Paslon, morning kapamati perme sa Barangay Pandan, Nonsilos, Purok, Paradahan. Tamyaw ya pamilya Paslon, ang pamilya Laparan, God bless. Kay Erlinda Ordonez Planas, good morning. Watching live from New Lucena, Iloilo City. Tamyaw ko Tagala Carlota, Carolina Bilya, pamilya Planas, Kagalawan, kag Makalipsay. May lang nga pagpamati. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. Monitor sa Moises Padilla. Sige, may lang nga pagmulo-monitor. Kay Dines Richard Tibor Roma, good morning man. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Taga Tangob, good morning. Kay Ana Sinoro, good morning man. Kay Kaminso Siason Biboso, good morning. Katamyo ko Duday Mando Arnold Fernandez Saning Almasa Madira Store Jumil Siason sang Abuanan Bago City. Taga Abuanan, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, aga pagapangapi ang amon sekretarya si Ima Gonzaga Barnuevo kagya pamilya sang maayong aga. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Si Crisilda Balindis Iman ara man siya, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Dr. Pidoy Squalene Capsule. Ang high blood pressure amo ang kabangdanan sa pagdevelop sang arthritis. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 35-25. Una nga bula resulta 35 kag 25. Second draw, 8-32. Ikadua nga bula resulta 8 kag 32. Third draw, 4-18. Ikatatlo nga bula resulta 4 kag 18. Sa hilo kita, rekta. Yari na ang Lotto Result.
Resulta sang Loto 645 kita, jackpot 53,777,129. Ang jackpot 53,777,129. Ari ang kombinasyon in any order 31, 39, 1, 42, 20, 26. Resulta sang 645, 31, 39, 1, 42, 20 kag 26. Sa ilo kita, 655 baw dako ng jackpot, 194,089,549. Ang jackpot 194,089,549. Kombinasyon in any order 48, 31, 42, 40, 11, 50. Resulta sang 655, 48, 31, 42, 40, 11 kaga 50. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Silverio Bilyones, good morning man. Kay Marialyn Bilar Colby Lombo, good morning. Ga-monitor kami, salamat gid. Kay Elre Honsay, morning Kiki Etire, Mau Dubai Bago, sa Dulao Bago. Mau ga pamahaw na kumuda. Kay Dodge Dalida, good morning. Morning kuno kay Perla Dalida kag Sinika Mahilom. Dira kay Manjo Arniho. Morning tamiyaw ko kay Diana Villanueva sang Hisosa Heights, Estepania. Kay Art Tandoy, good morning man. Ga-monitor sa program. Kay Katibir, good morning. Kay Evelyn ni Pamusino. Subong man, dira kay Librado Tosing Oploy, ga-monitor sa Himamaylan. Kay Janice Lidramos, good morning. Kay Nathan Boromio, Barangay Panakiyaw, Isabela. Tanmiyaw ko nga pumuluyo sa Barangay Panakiyaw. Kag Sitio Sulbod, Moises Padilla, Boromio, kag Hermohino family. Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagaon. Kamusta da? Si Philip Bilisa sa Murcia, si pare Kinit Pabon, wala na kami kitanay. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla morning da. Si pare Erning Hurilyaga Bugtaw na ni. Kay Richard Cagtoto Bino sa Barangay 4. Parang istoy querido, ga-walking-walking ka na. Fire na para mapagsik ang aton sini kalawasan. Para blang enjoy kita. So, Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, ariho. May pamangkot lang ko sa inyo, karon nga aga, may asma ka bala. Wala bala untat ang pag-ubo. May pneumonia ka, bronchitis, Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yan naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang paluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may And
the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa Mga balita naton sa Bacolod City Hall oy full swing kuno nga operasyon sang Bacolod Anti-Smoking Task Force magaumpisa sa masunod nga semana. Balita City Hall. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale. Bayan nga Action Fred, subong nga semana magasapol pa ang Bacolod City Anti-Smoking Task Force ANTES nga mag-full swing ang ila sining operation sa masunod nga semana. Liwat tigin-appoint si Jonard Pamposa bilang Action Officer sang Task Force ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Siya sa to Action Fred ang nangunaman sa task force sang tinalikdan nga administrasyon pero nauntat ang ila sining nga pagpanakop bangod sa pandemya. Gainpahay ni Pamposa nga subong nga semana magasapol ang task force kaupod ang City Legal Office, BCPO kag iban pa nga miyembro. Prioridad Action Fred nga padulungan sa task force ang mga lugar malapit sa eskwelahan, hospital, public parks, merkado, Bacolod Government Center kag iban pa. Gainpahay ni Pamposa nga magluwas sila sining nga operasyon ila man i-edukar ang mga pumuluyo angot sa halit sang sigarilyo sa kayong lawas ilabi na sa mga ginatawag ng second-hand smoker. Nanawagan man si Pamposa sa mga tiyangge nga hindi magbaliga sang sigarilyo sa mga menor de edad bangod pwede sila nga papanaugan sang penalidad. Mga following weeks niyo matapos nga kay-convening namon with the members in the chairperson kag vice chairperson man siguro sir full swing kami sa mga eskwelahan, public places, plaza, Central Market, Government Center. Nabatian si Jonard Pamposa ang Action Officer sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon na proven and tested. Life Extension Coffee Mix. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Aba si Amado Ladua Junior nagamonitor man. Okay, morning da sa imo. Kay Joart Mandagit Torres, good morning. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning kuno Monitor sa Talisay. May lang nga pamati kuno sa ni Mamaya Mary kag Papaya Robert Flores sa Barangay Carolan sa Kabankalan. Bao si Elizabeth Gamala. Rasya Elizabeth, morning. Kamusta? Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si... Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang pag-igugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa babae! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amalasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema. Aksyon dyan. Action Fed 16 tanan ka mga ginakabig miyembro sang Communist New People's Army ang nagsungka sa mga militar. Ining 16 ang gina-presentarman sa programa nga ginpatigayon dra mismo sa may barangay poblasyon Gilungan City sa Negros Oriental sang Setyembre 20. Ang programa amuning ginatawag bala nila Action Fred nga ceremonial declaration and turnover of the former rebels nga ginpangunahan mismo sang 303rd Infantry Brigade sa idalom sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. 16 tanan ka mga rebelde ang sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanding officer
sang 303rd Infantry Brigade. Sa 16, isa dari ang ginasiling nila commanding officer sang Centro de Gravidad Platoon. Isa dari ang political instructor kon Maestro Abi silang hublag. Ang isa naman dari Action Fred Medical Officer, samtang nabili naman mga miyembro sang Central Negros 1, Committee Rehiyon Negros Cebu Bohol, kag Sikihor o konang KRNCBS. Ini sila ang sa idalom sang Leonardo Panaligan Command sang New People's Army Action Fred. Sunod diri kay pasaporte ang rason sa mga rebelde kung napilitan sila kag nagsungka sa mga militar kung niya ginakapoy na sila kuno digto man sang ilang kantangan sa bukid ilabi na sa ilabing hublaga. Aligasyon pa dali ni pasaporte ginpayagman sa mga NPA nga nahadlok na ginman sila sa ilang seguridad o konsitwasyon na lalabot sila ginagutom sila kuno. Amo niya ang mga akusasyon ni pasaporte nga ginasaysay masiya sa mga rebelde nga nagsungka aksyon Fred. Ilabi na nga medyo budlay kuno ila inagihan sa mga nabukid nga porson sang isla sang Negros kagti layo sila sa ila mismo nga pamilya. Tambal diri ni pasaporte isa ni kadako nga kadalagan para naman sila nga bahin ng pagpatigayon sa mass surrender kag amo ni kunong resulta sang wala untat nga focused military operations sa Philippine Army kag Philippine National Police amo man ang intensified information operation kag local peace engagement nga naga-pressure sa liderato kag mga miyembro sa mga rebelde nga voluntaryo na nga mag-surrender sa mga militar. Sa ato na lang mga kaaksyon sa mga mahilig dira magigop sa mainit nga kape kung kaagahon basta kape. Isa lang atong ginarekomendaro kung gina-endorso sa inyo mag-inom sa Dr. Alfred ang sandok po ang kaaksyon nyo. Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, kundi surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko. 48 na, mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw.
Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Mga radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Dire kita, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Priso sa Police Station number 2 ining duha ka mga individual matapos nadakpan sa bypass operation sa Purok Sigay Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Ning naaresto ang gaging kilala kay Romelito Isio alias Rambo 32 anyos. Na aresto man ang upod sini nga si Geno de Diaz 22 anyos lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain Paul Vincent Pinton. Ang subject sa operation amo si Isio kag ginakabig man bilang street level individual akto nga nagbaligya sang suspected shabu. Now, na-recover saya ining 8 ka plastic sachet sang suspected shabu. Nalakip na diri ang buy-bust item. Ginabulubanta mga 5 ka gramo ang kabagaton na may standard drug price 34,000 ka pesos. Report sa patrol, ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3
Report sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunayan ng mga studies, maraming medical doctor na kung gusto niya Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga Sa aton pamaay. Aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! life